sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Sa Action Patrol, magasunod sa dili kidlamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Aksyon, Eric Magbanwa. Ikalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon, Eric Magbanwa. Kinkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. Dali lang kay medyo may gamay nga problema ang aton sining linya, medyo nag hang pang aton sining computer, no. Action Radio Philippines Standard Time aras 9:45 dali lang gid sa aton sining matag panamati. Gamay lang gid nga depensa kay medyo may problema, no, ang aton sining computer tungod sang siguro kuan gid overloaded gid, no. Muning rason kung nga nga medyo may gamay nga difficulties, no, ang aton sining linya, ang aton sining computer nga may ara sang importante nga hindi ko to lang i-check ang aton sining computer, no, kung okay na be, check tabi justa do ha sunlogit dahil lagi danay, no. Action Radio Philippines Standard Time alas 9:46 sa standby na sa ato si panagad sa Action Night Patrol program, no. May adjustment kami gamay diri sa atong sining computer tungod man sang kung kaisa kasablagan nga hindi naton mapaiway, may tendency gid, no, nga nag back down ang aton sining computer, no. Standby ka mo dugay kay ang aton sining pagpangalagad mag sugod na sa aton sining palatuntunan, no. Ano tabo ni sa aton ning computer ni, no. Da medyo nag kuan siya nag back down siya, no. Anyway, ang ato sila papalakad sa Action Night Patrol program karon kadlaw, by the way, Sabado, petsa 23 kita bulan sang Oktubre sa gihapon nakapibilin sa tuig 2021, 63 dias tanang ang nabilin kag abot la ang adlaw nga Pasko kag may nabilin pa kita nga 70 dias kag magabulag na sa aton ang tuig 2021 kag magasulod na ang tuig 2022, no. Sa atong sining pagpangalagad Sabado night, taga-updown kita sa atong sining mga patrol unit reporters in action, assign na karon fielded na sa tagsan nila sini ka mga areas of assignment
magadulong sang mga balita sa pulis, no, sa Southern, Central kag Northern Negros, no. Kalakip man ang aton sinipulo ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang atong sini nga patrol to, ang atong sini nga crosswind patrol actually kay ina pa nagalibot sa pila ka bahin sang Metro Bacolod agod nga bantayan naman kag himulsuhan ang amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon sa nano pa nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Dale Sarasar nga maga-responder back to back sa atong sining piloto action papang Nixon Tahom, no. Opdal makita sa atong sining mga technical partner diri sa Studio A sa Master Control sa technical side ang puwersa ni Broadcast na Engineer Henry Spolgar, upo diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin, no. Dito naman sa transmitter sa control tower sa Barangay Taloksyran sang Bago ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Boricos. Kinanda rin yung sinanagad ang Kurman sa Action Police Files. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, op din nyo ko sa Nabilin. Isa ka oras kag 11 minutos nga pagpangalagad sa inyo sini nga palatuntunan. Ang unang bahin sa atong sini nga pagpangalagad ang ginadulong sa inyo sa kaluwan sang D3 Bayo. Now sa ato mga tagpalawati, no, medyo may ara kita problema sa ginatawag nga lakat sang panahon kay ti ang pinaka-latest nga siling naton nakuha nga information sang Pag-asa. May ara kita nga low pressure area, no, LPA, malayo-layo pa man ini siya, but ang ginamonitor diri sa aton nga Pag-asa nga maghalong lang, no, sa mga lugar nga posibilidad kadtuan kag makaangkon sang mga pag-ulan-ulan, no. Ang Mindanao gani nga area, in fact gin kuana ang Mindanao gin baha-baha na didto, no. May mga lugar dito sa Mindanao nga masiling nato na nagbaha-baha na, no. So muna nga hindi kita magsalig sa atong sining nga mga tagpalamati, no, kinahanglan medyo extra lang nga paghalong, no. Ang LPA nabkitan ulihi sa kalayuon nga 155 km per hora sa west northwest sang Zamboanga City, Zamboanga del Sur. So ining ginatawag naton nga ITZZ o kon Intertropical Convergence Zone, bali amo ni siya ang nagpaulan sa part sang Southern Luzon, Visayas kag Mindanao. Ang Bacolod kag Negros Occidental, no, ka-experience sa maulan nga panahon. In fact, kaina sang temprano pa, no, may ara nga pagtupa sa ulan pero hindi man siya siling naton makabig naton nga mabaskog kundi turot talithi, no. Pero kung kaysa ma-experience kita sang ginatawag nga pag pulo panaguog nga may dala nga pag pulo pangilat, so medyo halong makita sa pagpangilat, no, kay kadelikado subong sang kilat, no. Amo na ang problema gid sang halos tanan, no. Kag ang mga balay lang nga naga-star sa mga kabukiran naton extra careful gid kiti sa sining kun kaisa nga pag-ulan-ulan. Amo ni rason kun nga anga makasiling kita nga may ara kun kaisa hindi mapaiway landslide gatulod tiphag ang aton katutaan tungod sang padayon nga pag-ulan nga nagahumok ang aton sini nga duta, no. Plus nga ang mga balay nga ara sa mga panghigaron sang kabukiran ti basi bala, no, pura parayo lang basi may mga porsyon sang duta nga mag-us-uso ko magtiphag, so extra careful lang, no. And also ang ari nag-star sa mga dalom-dalom nga porsyon, no, sang atong sini kabukiran, no. Siling motis dalom ya way gaulan pros bukid ya purti ang balbal sang ulan, so extra careful gid kita, ha. Kay shadow ka delikado, no, sang sitwasyon, no. Ang ginatawag bala gulpi nga pag baha, no, ang tubig halin sa bukid madaludok, malabay sa mga mayor nato sa kasubaan ti kung ikaw dira nagapulo paligo, no, nagapulo pang laba ka silimuti nami pangguwa sa tubig tinaw padugay tingala ka na lang lubog na kag dugay-dugay makitaan mo sa unhan nga nagahinuganas na dulhog ang tubig, so muna nga naga experience sa ginatawag nga pag
baha-baha, no? Sa mga falls ba lang nga nagapulo paligo sa atong kabukiran, extra careful gid kamo, ha? Hindi gid kamo maghatag sang kumpiyansa gid, ha? Like sa natabo to sa dito nga lugar, sa Cebu to bla. Ato magpamilya to ka mag-amigo to nga nagpulo paligo sila, ti permiro nami ila paligo, nami ang ila sila nga pulo picture, ha? Tidugay-dugay sos nagdaro ang mabaskog nga tubi baha nga nag-agi sa falls nga ginpaliguan nila. So unexpected sa moto nga puwerte ang darudo sa tubig nga hasta sang ulihi, isa sa mga upo na dito na trap sa tunga nga hindi nakatabok tungod sang puwerte nga kari sang tubig hasta nga sang ulihi, nadalagid sila sang baha, no? So muna nga basta gani ang tsimpo nga hindi mayo, careful gid kita, especialmente kung ang kabukiran naton naga itom-itom sang kalom, i-expect yung kita, no, nga may pag-ulan-ulan sa aton nga makabukiran. That's why ang aton kabukiran hindi na gid man masyado gid makadepensa. Why? Because nga why na sa ginatawag nga kahoy ang aton sini kabukiran. Amo na kung isa nga hindi malikawan ang mga landslide, hindi malikawan ang flash flood, no, ang gulpi nga pagbaha nga kung kaisa amo ni ang nagahatag man sang problema, no, sa aton sini nga mga pumuluyo. Now, ang atong gyapon nga rejoinder sa tumatag palamati, extra careful man gyapon, sundon tanang ang ginatawag nga health protocol, hindi tagid paglipatan ang atong sini nga health protocol, no? Ang pagsunod sa health protocol kag kung may mga available kita nga bakuna sa barangay kay subong massive gihapon ang ginahimo sang aton sini nga gobyerno, no? Sa ginatawag nga vaccination, no? So kinahanglan gid nga mapapakuna kita kulo kumpletuhon tagid ang bakuna ta kay subong may mga pagtuon ng gobyerno naton nga basi sa ulihi matabo nga ang hindi pwede kagwa ang tao sa balay nila kung hindi na sila kompleto nga mabakunahan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ayos, nagbalik na ang kondisyon sa aton sining computer. Aksyon na Radio Philippine Standard Time, las 9:56. Ang unang kabahin sa aton sining pagpagalagad ginadulong sa inyo sa kalwan.
Radio, Philippine Standard Time. Impunto, pangot, las 10. Oy, korpyo na sa syudad sang Bacolod ha. Pasilipat ka mo, may korpyo blas Bacolod. May gabi dira kay Toto Joshua Christopher Vilas. Jesseline, Jeneline Banduha sa Quezon City dira may gabigid. Kay Martin Aliling da. Kay Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. and family dira sa Bay Purok Santol sa Barangay Mandalagan. Roger Turicarion may gabigid Inday Blasa. Kay Cirilo Banday. Kay Migo Taroni Gordon nakatutok na sa atong sining pagpangalagad. Helen Isko Sarita ara sa Morsia lantaw na sa atong sining live sa Facebook. Kami taman dira si Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Michael John Season, Lily King sang UK, Marilyn F. Tibag sang Japan. Tanan nga pamilya ko dira sa Barangay DSB Pandanon or Barangay Pandanon DSB from Arizona, USA, Jinky Jalagdon. Si Milili Oligo aran sa area sang Barangay Tangob sa Bani Cafe. Uy, ang akon nga idol, my best friend, mapisan, very energetic, very workaholic. Maalam, my good friend, Police Lieutenant Arlene Torrendon and family. Ang chief sang Women and Children Protection Desk sang Bacolod City Police Office. 24/7 nagaserbisyo sa Bacoleños. Police Lieutenant Arlene Torrendon in action. Ayos! Donald Cabasag, nagamonitor dira sa La Carlota. Jason Bunat Cotejo. Sa Bangka Escala may aksidente. Yan ang Bangka Escala man. Vicky Celes sang London. Ara siya lantaw sa Facebook Live. Si Noel Magbanwa Lagos. Sa kay Ruther Kirk Lorenzo Olmido, Escalante City. Regards sa Doberman mo, sir. Basi magdamo, wasliki man ko. Isa magbusong kay Bao, kapalakan nga klase ido. Sa kay Manong Ramon, kag Manang Lilia Tatonda, may gabigit, kay Maninoy Rimo, kay Maninay Clarita Tampipi, Toto Clark Tampipi, sang Garden View sa Division Barangay Tangob. Monitor gid sa aton sining pangalagan. Sa mga motorista, bawhalong ka mo noy. Way balabligya spare parts sa auto supply. Duwagid ka mga aksidente ang gina-responderan ni Action Deer sa Lazaro nilang gabi. Aksidente sa may likod sang Capitol Building bla. Sa bangan sa Ayala. Motor tong inkwentro. Hit and run to. Tapos, isa naman ka aksidente, responderan ni Action Deal, motor, nagbunggo sa taxi to. Kung ang taxi nagbunggo sa motor, paghalong, gid ka mo kung nagamotor, kamo baw, uwaay, gid ka mo ni pagdaog. Believe me, isa nara ka pas lugar, balda ka, budlay gid, budlay sa bang ospital ka. Yantes kay gulo sa ospital, tawagan anay sa rescue, kumabato ng ospital nga tulungan nila. Ay, kabudlay. Check na si Action na day Salazar. May gabi dira kay Inday Siska sa Iloilo nga monitor gisaton. Check na observation report sa patrol sa Sabado night. From where the Action Dale Salazar. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Radyo. Action, Mike Patrol, Field Reports. Action Dale, may gabi, pes kabin. Yes, Action Eric, halong Bacolod. Halong nagamotor. Oh, dapat hindi Wow. kita maghalong sa COVID-19, Oh. kundi pati man sa pagmaneho sa aton sining mga salakyan sa motorsiklo. Laban mo gispondera, puro motor gito, no? Yes, Action Eric, puro gid motor, ano? So, nga ti conscious man ang mga biktima, Action Eric, pero ti, na bala, may mga lastra sa lawas, may mga ginabatsyag, nga sakit sa lawas, Action Eric, ti, amaning
ang sitwasyon no sa pila ka mga area sa Bacolod City nga naka-experience siya sa pila ka mga minor accident diri sa may syudad Subong nga Sabado actionary ka. Atong sa Ayala ang Respondera Motel, to hit and run to Dale? Una actionary ka nagambalang gwardya sa Ayala Malls nga Oo. hit and run. Te? Pero sa ulihin nagwagaling ano gali? Ano gali? Doon pa sinatpiyungan blaw. Napiyungan sa tungod sa kahulugbon? Possibly. Hulugbon sa kahulugbon o sa katuyo? Bagot ako ang sweldo. Ano to awan? Ano to? Empleyado? Empleyado to Bagot ako ang sweldo ang generic Isa empleyado? Private? Private no. Okay. Pero ano siya, makalakat to siya, makalakat. Makahambal, agam dami mga gasgas lang sa lawas. Pero ano pa matyagan mo? Naka-drink? Matyagan ko, Tila ba niya? Kaya basi di pa ito mabatyagan subong to? Basi karaw mo na sa kagahon ka basaga? Base, ang mga palanakit pa lang sa lawas. Basi ka lataw pa blaw. Gani man kay sigurado ko kung hindi pa matyagan ang palalaki sa lawas mo karon sa kagahon na basi sokton ka bala di ka karon hindi gani basaga? Correct. Kaya mo na ang baka gwardya ngati basi nabungguan bilaw hit and run. Pero sa uli actionary kati wala man siya galiking kwentro hambal sang pulis. Ngati basi possibly napiyungan. Napiyungan toto. Pero okay to siya, wala to siya hindi severe. Ang iya sinang kondisyon actionary kaya mula na maguluhalong sa pagmaneho ilabi na kung nakainom one Batman or two bat yung kinatuyo tipay kadigad kadiranay Pangilamos ka ba? Pangilamos Pangilamos kung natuyo ka hindi ganun pa amo na ipigad ka magawa kung na ipawayway na kadali huway inom damo tubig ang taxi ito yan itong taxi ng isang motor ito kina ito kami seryoso ito actually sa natabo ito sa may likod sa 12th Street kay tikilala man to ni Cap ano gali ni? Cap Noble. Ni Cap Bibing? Kilala ito si Cap Bibing kay crane operator ini siya sa may brad ko. At si Mr. June de la Cruz, no, maningalan. Hindi mo kilala? John de la Cruz? June de la Cruz man to. Problema to wala siya driver's license. Ang problema, ang concern to actionary kanya sining allegation. Ngada ka man siya sa motorsiklo halin dira sa may east tuwas nga direksyon no kay intersect siya nagbunggo sa taxi kaya ang iya sa allegation niya nagabahar sa actionary nagabahar and then nakibot siya nga may nag-angkas kuno siya nga lalaki may nag-angkas nga lalaki nga hindi niya kilala and then gintuga doon daw ginagawa ba nila ang motorsiklo actionary ka kaya mo ito yung sining allegation nga daw ti amot kung tuod man ang yung sining palayag or anong sitwasyon nga wala siya una backrider pero pagkatugad ng actionary tagabahar siya kay ti malabay sa distraction gahinay siya may nag-angkas kuno siya nga lalaki tapos may nabatsyagan sa yami siya sining alikod basi kalag? ambot kung gintayaan siya or anong sitwasyon basi kalag yung nagsakay siya nag-angkas kasi kakita dahil ang pista minatay na no? di ka yami mo dahil nga sining basi hold up or ano to bunano na gani pero ang after the accident wala man to nakitaan niya ang lalaki kung dito nagadto or kung tuod gid man ay guro kasi napiyungan man to ambot lang. Pero si mo lantaw. Okay siya istoryahon niya. Away naka-drink. Way ito ya. Diba si kung dala lang siya kakapoy guro, amak mo daan nga crane nang i-operate mo. Budlay man ay. Pero base kung tuod yung mga ginambala siya kaya depende sa investigation sa police station number 2 kay may mga establishment man sa palibot nga base may CCTV. Base tuod gid man ang baliya or anong sitwasyon. Kano to sitwasyon niya sa to nagbunggo sa taxi? Siya nagbunggo kay gintuga kuno actionary sa nag-angkas siya sa likod. Amo to nga nagbutsog siya. Natabuan nga hinay man ang lakat ka taxi kaya sa intersection. Napuga gurong sabinador sa motorya? Hindi nagpuga na rin ang mga motor nagkangkasi kung sinuto nga tao fulano. Tuod ka? Ang mga ganito, hindi ko mapatiyan or kung sakto din man or anong sitwasyon. Sa kadali lang natabo, wag ito sabi nakakita nga may nanaog sa motor sa likod niya? Ang muna gani actionary ka. At ito, may lang kay wala man dugo siya sini pero gabatsyag to siya sang sakit sa tughan kung maginawa siya wala ang yan sa likod pagida. Amuning nabatsyagan to ni Mr. June de la Cruz sang
kasagingan na sa Barangay Banago. Te, ano, gidara sa ospital, why man? Nakita siya sa police station, number 2. Bukay ka dako sa gupi sa taxi skilid, no? Oo, Tubangan, no? Lapit sa Bangpang Action pero sa unahan. May lang kami pasahero po ng taxi mo. May pasahero pa? Si Sir Nilo Casabuena, may pasahero to siya going SM. Transfer lang. Di-transfer nyo na lang. Transfer sa ibang taxi Action Ngayon, tapos yung taxi, gupi, sa may driver seats, no? Yes. Ang motor yan, damage na ko man, di kamay? Hindi man na. Ah. Okay, ito yung motor Kagati, amo na to ang sining statement. Ngati, ambot lang kung ano katuod, kung ano ka hindi tuod. Nga, may nagangkas siya likod, no? Nga daw hinayas sining lakat, tapos nagagaway sila, kag amotong tuga ko, no? Kag nagbutsog siya, amotong pagbunggo sa taxi Action Erica. Wala man yan nung pasahero kagang taxi driver kaga okay man sa Action Erica. At masetto nung kami istoryahan mo lang na. Masetto mo lang mastoryahan na. Kag problema to wala siya driver's license. Ina problema na problema gina. Kay kun nareglohan na ikaw gina perde. Ikaw gina to nako wala na. Basta madala sa pulpog. Ang problema ang concern niya to kung sino to yung lalaki nga nagpuga sa iya sining motorsiklo Action Eric. Angkas di iklala? Hindi kayo kilala. Kaso tao ni nga. Di kang tuwag yun man. Pangkaso mong tao, di mukla na? Hindi kayo base ko naman ito allegedly ba si hold up sa no or ano itong sitwasyon? Di, ano nga, kita kadagan motor ya? Hinay gani. Amo nga lang ito matingalan nga agaw motorsiklo. Kaya actually Action Eric to dulom nila nga area. Sa may 12th Street. Taken to, tingis ning ginapalayag, depende na sa investigation sa police station number 2 since may mga CCTV nila kay damo nila mga establishment dira sa area, Action Eric, sa 12th Street, lapit sa Elfish Hotel, kagunahan, no, sang NBI, Bacolod, Action Eric. Diri naman sa east nga portion sang siyudad sa Bacolod, vehicular accident sa Action Eric. Ang encuentro di ati ido balang nagtabok sa dalan ginikawan ati amo to no magluwas nga ginikawan yang ido nagdiretso sa Action Eric sa duwa pagid nga nagaparking ng motorsiklo sa higad sang dalan. Tubangan gini mismo sang Metro Bacolod Hospital and Medical Center. Ang name nila sang biktima nakakuha kita direction na kalin sa rescue team Dexter Binyabon. Kaya basta wala may nagamonitor dira nga mga himata niya. Amo siyang biktima Dexter Binyabon. Empleyado ni siya kung sang Macro, presidente sang Barangay Concepcion, siyudad sang Talisay. Ano na siya? Halini siya sa ang direksyon niya going Granada, no, base walang papuli, no, kay from Talisay City. Puli na? Ang iya sining address. Puli? Iya sa Action Erica. Motorman? Motorman. Iya sa motor sa mong gabi, munang ang highlight sa buong yung motorsiklo kalabanan. Ano siya? Ano man severe bleeding di Action Eric. Ano nang kulubaan? Pero conscious siya kag nagtalakakas sa iya sining onto. Agay. Patimaan ngati base kanya sining padalagan sa motorsiklo. Mala na kayo onto nagkakas, hindi ang hingod-hingod ya. Walo gid Action Eric kabilog onto. Aba, kakas gid? Kakas? Susti, ano to? Amo ning logbook diri sang rescue team, no? Grabe ba? 8 is missing. Pero makahambal pa siya, nag-response pa siya, Action Eric sa... Ang bleeding tungkol sa pagkakas ang walaway kaunto? Severe bleeding, nabutang diri kag head injury. Possible mo na mga dental fracture. Delikado, gali. Oo, kaya ang sitwasyon Action Eric, ang bleeding niya, way nagwa sa lunggan, sa ilong na, no? Sa ulo, mayara, no? Kaya sa ulo, mayara man sa ulo. Delikado. May ang bleeding sa ulo mo, napilas na bla, okay lang na, bro. Aside from that, masilain pa bla? Amon tong kangilo kay walo gito ka unto niya ang nakakasak sa Erica. Grabe ba? Ang sitwasyon dere, no, tubangan din ba mismo sa Metro Bacolod Hospital. Kung familiar ka, Bangga Escala before kada magliko Fortune Town, nandalagid mismo na tabong aksidente. Sa may tubangan sang Carinderia, Action Erica. Amo si Dexter Binyabon, nagamaneho ni siya sang Raider nga motorsiklo. Okay. Nga, kaya actually yung na-interview din natin, si alias Albert, siya ni Action Eric, ang nagtupaday sila ba sa motorsiklo, daw sila ang nagsabayan ay going Granada direction. Siya ning testigo sa aton sining kapulisan.
Ang iya sining mention is basig kuno ang padragan sining biktima Okay. nag-overtake sa iya. Pag-overtake, nagbikaw sa ido actionary ka. Pagbikaw sa ido, nabungguan niya ang duwa pagid ka motorsiklo nga nagaparking sa igad sang dalan. Why sa sakay? Wala nagalakat pero may arasang bata actionary. Uy. Bata nga minor nahulog sa motorsiklo pero wala man siya na ano. Kagang iya siningamay nga yara man actionary sa motor. Nga na igo naman niya ang pilas sa tiil, no? Okay. May pila sa tiil actionary ka. Ayun na ni kay may ang isa ka motorsiklo pagid ginganoy. Halin sa karinderya, padulong sa unahan sa pedestrian lane. So, ang actionary ang natabo kay ng vehicular accident dira sa may Bangga Escala. So, ang gindala gid lamang sa ospital, amo na siyang biktima nga si Dexter Binyabon from Barangay Concepcion, Talisay City. Ato kagatong bata actionary nadagdag niya sa motorsiklo pero ano man siya wala man gidra sa ospital, wala man siya sang injury basta wala na nakibot siguro. No, nakibot ka pulupong ko Nakibot bata pero mo. nga sila nga amay ang tiil man lang kay ang wife niya sang ang mama niya sang bata nagtalog sa motor nagbakal sang basit ng pakasasudan kag ti ato sila sa kilid sang dalan sang dalan ang generic daw kumbaga after gato ito dalabang mga motor nga pwede kaya kapahigadigad parking sa kilid sang dalan ang generic ka kagang isa ka motor nga XRM nga wala man sang may nagamaneho nagaparking man amo tong ginganoy niya pila ka metro ang kalayo ng generic sa Ti ko magsiling kaganoy kag pila ka metro ang distansya but siling uda sige laga niya eh. Yes, muna sa actionary ang palayag. May tingog pa actually sang witness. Okay, Try natin tabi. si Albert. Sige. Alias Albert, ni taga Barangay Canada ni siya. Muna siya ang kasabayan sang biktima sang nagamaneho from To paray sila. Preparay sila. Happening ng overtake siya kada siya ni ang istorya ni Sir Garong Sakto sang police station number 4 actionary. Abi. Nag-overtake sa sakon. Okay, ang haring reader, oh? Tapos, may nagtabok ng ido. Oo. Pagtabok sa ido, nabungguan niya. Karon kay pagbunggo, nagdiretso sa sa nagaparking nga motor. Okay. Tapos naman naglupad ang duha ka motor pa katuti. Sus. Tapos ang turko nadala sa man. Turko. Turko sa ang duha ka motor, anong duha ka motor na nakatuti? Atong nagaparking, atong parking. O atong tapos ang iya ka rider? Oo, ang rider. Turko gali. Wala siya. Ang lang niya naigo. Kalaki din na. Tapos ang bata nakaangkas man sa motor ng turko. Anak na siguro sa turko. Bata ka turko gali. Oo, dahil mo nung pag nag-ibisa, basi na pilay gani ngayon. Laban guro ga panukot pa tong turko. Paglupad din rin duha. Pero wala tingin nila sa akin ano ba lang? Ang papaya lang na igo iyo dio. Naigo siya di sa tail. Diyos. Ang papaya kasi nito or kasakay mo sakay amot wala ko ka ano kung brokan basta aras na sila sa motor. Pagkita ko lang ang anak niya nahulog mo. Actually, kabata, no? Samtang interview kita nag-abot si Sir Garong sang police station number 4 for investigation. Turko gali ito. Turko to sa actually Bata tapos ang bata tong gamay ri bata ka turko. Bata ka turko, Tila ba bang turko basi ka panukot pa to. Sigat mo bakaw sudaan. Ang yasin nga asawa basi mabakaw sudaan to kay kaman karinderya mo to nag-parking sila. Upod mo ng asawa? Upod ang asawa. Kung ang mga asawa, mag-asawa nga turko naglakat ang bata gimbilin. Hindi, ang lalaki araman sa motor. Ang lalaki kagang bata, ang motong gasakay sa motor. Kadang wife lang ito yung ninaog. Kada amo to may base na bakasudaan o niya nokota. Kagati may actually nahulog ito actually kang bata pero kalian wala sana pero man ako ang pamungkoton mo gahibi siya base na trauma nakibot sang aksidente nga naguntad mismo siya sininga tubangan. Kagang iya sininga may danigin tapatan lang sang first aid ang tiil pero makalakat siya. Kumbaga doon na doon na tapsingan balaw pero lang to kuro. base mo na. Kaya pero yung driver sa motor din to ya? Tingin dala siya sa hospital action Erika. Makmawala ko untog itong kalakakas to? Oo, nagkalakas ang wala sinig unto. Kagang ido to dali ang bal ni alias Albert. Dati pisig na to action Eric. Dati pisig na tong nag-igo sa ido. Wala na ido, nagtalagyo na to ya. Nasapding lang? No, kung nagado na
na tandugan lang abi. Natundugan ko rong iyayin, ano? Pero why siya masakam, gid? Why siya masakam? Kaya mo na ang kasabang sobra mo nga likaw nga magtabok ang idot, pero ikaw ya. Balda ka? Teka. May mga instances mo nang mamo ka ng experience pero ito mo na halong ka kay like mga kuring, may mga possibility kasi actually like nagabalik mo, nga nakatabok na so balik ang kuring, may possibility na ti ano gid si mo pagpadalagan gid kag extra gid nga paghalong actionary ka. Pero ang bakay na sang rescue team dito ang nag-respond sa lugar, conscious ang biktima actionary kay nakahatag pa siya ganit sa ngalan no kag kung taga diin siya from Barangay Concepcion, Syudad sang Talisay. Again din, Dave, sito yung ngalan niya gani? Si Dexter Binyabon. Kung kapatid dira ang pamilya ni Dexter Binyabon. Binyabon, B-I-N-Y-A-B-O-N. Binyabon. Okay. Basi sa Talisay da, basi makadto. Ugal ka ba bala kung ting ospital to, no? Contact us sila sa CDRR Mawak-Generic sa dating Facebook, may mga number dira. Okay. Kung napamangkoton ng kundiin ng hospital, gindala, no? Ini si Dexter Binyabon, Generic. Okay, kalaluoy man tong tao to? Pati ang mga nagakaon to sa tubangan kalendarya na puhang man. Nakibot man sang Nakibot man, kang bata, basi na throwback Generic. Kay nagahilibion, no? Pero okay ito yung bata, wala sila na ano gid, no? So ang biktima lawat si Dexter Binyabon, resident isang Barangay Concepcion, Syudad sang Talisay. Kung dagati naglikaw sa ido, nagbunggo sa duha ka motorsiklo nga naga-parking, kag amo daw ang gintunaan sang sini nga accident action ka. At kung depende niya kung nang magawa sa investigation ng kapulisan kag kung areglo kay may ang isa diri ka XR mga motorsiklo do gupin action kang yasimlang gasolinahan. Tangke Ang tangke. Try ko kung masan ko ining litrato. XRM, no? Wala to kay ng driver mo. Sige, nag-send. Amo na siya. XRM. Ang iya sining damage mo sa may... Rusi Manigla? Rusi. Rusi ni siya, Rusi. Rusi. Sa tangke. Itom na itom? Itom na siya, generic. Ano yung tangke nito? Hindi ba nigupi? Gas-gas? Mara, doon nagpadalom bala. Amo na siya. Doon nagpadalom. Amo ni motor ya? Hindi, amo na siyang motor nga gingano nga naka-parking. Bago pa nino? Bago pa. Bago pa nino. Kadang motor, are siya, Raider. Temporary plate number, ining motorsiklo 0601096194. Actionary. Anong color siya din? Pula? Blue na siya ang tubangan. Blue ang tubangan. Blue na siya, Raider, actionary ka. Kag tiyan mo rin ang sitwasyon na, no? Amo rin motor sang kuan biktima? Motor na siya sang biktima. Namo na siya. Extra gigid nga paghalong, no? Kay hindi gid mapakta ng aksidente kung saan o kag diin matabok generic ka. Gani, buhalong kita. Yes. So far muna, 3 ka mga aksidente ang naging atuan sa patrol. Actually, dira sa may tubangan pag isang City Heights, doon may aksidente, mandira generic ka. Nga nagluntad, subong man nga gabi, pero amo paning-check natin. Pero minor accident man lang. Dira sa area sang Barangay Takuling, no? Area sang police station number 6 actionary ka. Isa kung sino nga pag-insyende mo, pero manin nagbunggo si isa ka privado na salakyan action Erika. I-check ko din details ko dali lang. Iya gali ni subong motor ang gabi ni? Yes. Amo na nga medyo halong-halong kita kung gadala ta motor gid baka karabana sa nagadala motor sa gahapit pa silimnan mo. Tubang sa may City Heights, Barangay Takuling. Eskwelahan. Hindi, City Heights subdivision na pero ulonahan siya sang City High. Dira na siya sa may Barangay Takuling daw maliko kadabla pa doon niya kulyana. Daw kupi lang ng kilid sang bahin sa isa ka private car. Bungguan man sang motorsiklo, no. Kung damage to property nga wala injury, okay gina kay may insurance mo na guro importante may driver's license ka. Para hindi magdugang imong sining violation action ka. Gani. At daw subo-subo ding gabi, no? Kay damo aksidente. Isip mo pala ka motor 4-5. Apat actionary ka. No? Ayala Mall, sa may 12th Street, sa may City Heights, kadri sa may Bangga Escala.
mga apat na aksidente. Pero kayo na may nabatean ko sa mga rescue team na Kisorianay. Sila daw ikapito na to kanina sa Ayala. Sa Yari, kapito na? Ikapito na. Tiba si Miban, pag yung mga bigla accident nga minor man lang, kahit dati ilang man nga ginrespondihan. Pero mo ito nga napati ko sa rescue team, ikapito na to dito sa may Iskala. Pero subong ginкatuan natin mga so far mga mga apat aksyonere ka ang napadulungan sang patrol subong Sabado sanga gabi. Ang rescue group kuno ka monitor sa to no siling ni Jinky Dagia Montelibano Miraes niya may ari med sir aksidente o self-inflicted galing motorman sa Pontevedra. Tamo na self-inflicted but siling kuno may kontra eh. May kontra. Ti siling ni sa may Ayala. Siling nga natulugan. Siling ni Jinky Dagia Montelibano Miraes niya ti halong gid. Correct ka. Ay, nako. Ayaw mo ng budlight. Ikaw ha? Halong ka gita? Motor-motor ka man ngayon. Kalay kung is abala din, sunlog man, kung di ka nga ikaw yung gahalong, ang sugata mo ka nagkasunod si mo yung wala gahalong. Matimingan ka, swerte ka. Sure. Bala na, kung magulugas-gas mo, pinapalayo lang, sus. Correct, actionary ka. Budlay. Ngalab lang grabe naman paghalong, pero iba niya... Wala galong. Si GM nga, motor man eh. Ini daning bata ni mahinalungon man eh. Correct. Bisan sino bang guro sa nakadala motor gahalong gid man pera sa mga haras-haras kag mga magpadlagan motor mo to si titigiyak dalan. Okay. Bladel no? Iban kung nakatughong natikon confident actionary nga pagpaburot. Namo nati kita nagaresulta man sa mga aksidente. Tapos pugaon tudong nagkasulinador. Kag patunog-tunog bla. Gusto may mga angila para gusto nga kuwang isang baffler bla. Ibo sa kagawad-gawad. Tungang gabi malabas na lutumat. Tuduhon bla puga kag paboruton nano mga tao niya nga daw. Sa mga into bla. Into daw perwisyo na bla kung gabi bla din. Gusto may init ka mang gusto mo. Arang natulugan ka na. Napiyong-piyong ka na. Mamurag-muragan ka. Sige, ano tuman? Ikabuisit ka mga tao, no? Diyan mo na, along-along na sa atos ng mga ka-aksyon, alam ang mga nagapapuli sa buong. Pag nagapadulong man sila sininga, tagsa-tagsa ka mga trabaho ng mga night shift ng mga empleyado. Like sa mga call center, usually actionary, kini mga lalaki, kamutol man mo. Sa call center, no? Ang mga call center agents, laban rin sila. Like, dila sa parasyating, usually, ang nagararaya, dila iras ni mga motorsiklo sa parking lot. Kung may mga babae man yung mga riders, actionary, pero, doble lang sa paghalong. Kita mo, Del, talaga sa kalagabati nga babae nga nagamotor nga na-aksidente, no? Kisa lang. Laban laki. Kaya mga babae dito ka, mahinalungon pagid. Grabe, kung gahalong ang lalaki, mas naghalong pagid ang babae, actionary. Gani. Kung baga, hindi na sila pasaga-saga. Pero muna, aksidente, hindi natin malikawan, kag hindi natin maimbitar actionary, kining mga aksidente nga nagaluntad, diri sa may syudad, sang Bacolod. Dahil nagalili ka sa ining kabira sa patyo, ay? Waigid. Actually, dito kami na patulong ni Action Nixon. Pagkalitin na stock up kami dito sa may Bangga Escala. Damo mo aksidente, pinarespondiran nyo mo. Correct. Sa dason na lang sa Sabado, Dason na, kay Basi, may mga timing at susun sa Sabado. Sa 30, ay, why nagali, no? Leave ko live. Why nagali. Pero, kung may lubong, galing kung may allowed ang lubong sa 30 to 1 kag 2, pero wala magurugong lubong kung gabi actionary ka. 30% lang sang matambong sa lubong. Like mga immediate family lang. Immediate family lang, tiyan mo na. Intindihan mo na nila, ya. Kung matuon sa 30 hasta sa 2 nga may malubong nga patay, wala man na problema kuno. Pwede ang lubong. 30% plus ang kuangidi ang health protocol sundon tarang. Bukas ang patsyo. Para sa lubong lang. Correct. Pero kung magkadto ka tinga magsindi, sirado gid ya, hindi ka pwede ka sulod, Sobra magandang purpose mo kun manong ka to. Malubong sa mata or masindi. Kaya kung masindi, hindi ka to pwede. Kung malubong, pwede. As long as immediate family members actionary. Correct. So, for my observation report sang patrol sa mga Sabado sang gabi, ginadulong sinsang D3 Vayo. Kung nagabalik-balik ang imo
Patrol, ang action nyo. Action, Dale Salazar. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat kay Action Del Salazar. Kaya mo nang naresponderan ni Action Del ining adlaw, ining gabi. Puro tanan aksidente sa motor. Worst aksidente itong report ni Del to sa Bangka Escala. Ito nagkalakakas ang walawing konto. Sus, grabe. Puwersado, guro motor. Kaga 40 dasig ang laga niya. Nga walawing kaunto nagkalakakas. Baw, ginong-ilo ba? Hindi pa dapat batsagan ang nagkalakakas sa konto. Pero para sa kagawal ko nga basaga bla. Narado pa itong duwa ka motor nga nagapahimoyong sa higad to. Ay, oo. Muna nga rin, basta ka ka motor ka, halong kagid. Muna yung advice na mo ni Action Del. Kita mo si Action Del, isa gahalong na gid. Katabo pa. Oo. Kaya mas mo kuway kaya gahalong. May iba niya nga nagadala, motor nga napagpasikat mo mula. Kung may angkas ka chicks, abaw, napakita kita bilidad niya. Nga nag-angkas nga mayong lawas bla. Ang hawak, gahabyo sa lakson, asos. Doon na namitan, pag hindi mo pa huyab, dasig-dasig, magpahuni sa motor, kaportik, gaod. Muna nga wise ang spare part na ginabaligya sa auto supply. Sa mga magkalabali, muna nga tornilyo, kag magkalakakas mo na Yara pustiso, magmuwalo. Grabe, no? Ay, ho. A report ni Action Del Salazar, ginadurong man sa iskalawan sang Life Extension Super Fiber. May koneksyon sa higko, akolon ang manubo nga immunity. Rason madamo ang ginabatsag nga masakit kag ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe.
ay wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Mr. and Mrs. John Cagpriti Mahilom and family, Len Ross Benedicto sa Singkanga Monitor Gid, Mitch De Los Santos, Cathy Calatrava, ara sa Singapore ga Monitor Gid, Ginny Oseser, may gabi, kay Manong Bironyo dira, no? Manong John Bironyo sa Silay, may gabi gid. Ibon-ibot sir sa Germany, chik attendance lang, nakashare na sa Pamilya Tahonera, komita dira sa sa Kuling-Kuling sa Zone 1 aling kay Lenros Benedicto ay puerti sa kay Jonel Santisteban may gabi dira kay Jonel Arnold Jonel Santisteban ang mapisa namon nga tanod monitor gid. Jody Florentino watching from Zhoushan, China. Tamya ko lang mga marino sa Bacolod City nga nagapamati sa Action Radio. Alnina kay Jody Florentino. Ronnie Cipriano sa China, ara sa check attendance lang. Kay Father Nomer Makiran. Father Nomer Makiran, Pads, may gabi dira sa imo. Danny Janjan Alcorisa, wow! Si Sir Danny Janjan Alcorisa, ga monitor sang Dolly. Sir, musta ka da? Why kita da? Upod kamo ni Edmundo Dueñas Vasquez. Siling ni Cipriano, siling ni Ronnie Cipriano. Teresita Orita Kahuraw, may gabigit. Kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores Cuales. Doon ko nakabalik na sa Qatar. Kay Engineer Arthur Norman D. Dira sa may Puente Villa sa Division sa area sang Barangay Takuling. Ga-monitor gid. Again kay Jinky Dagia Montelibano Miraes. Ga-monitor gid. Si Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and the family, no, sa Barangay Minas, Sipalay, sa mga taga Phil Power da. Ara sila ga-monitor gid. Kapamati gid ka nagapa-urok-urok sa aksyon night patrol program. Ay, puerti. Daw mahuya man ta ba. Sakay Engineer Marlon Posisyon and the family dira sa Alangilan. Ara man siya ga-monitor gid. Kapamati gid diri sa inyo nga palatunturan. Ang aton nga makapulisan ha, nga nagapatrolya karong gabi sa ila sila sa ka mga area of responsibility. Aragid ga monitor man akong kesa pag may time ay la patrol car kundi may kuana may transistor radio na AM at 684 na ginapamatian nila action night patrol program sa kuan itilawi pala action din sa telepono sa cellphone sa isa ka linya sa landline ko sa ka biso na da mo pero kung diri mo natawagan gro wagi na problema. I-check lang liwat. Adrive lang sa kuano sa dako tab lang nga telepono. Ay kung kaysa ga biso ng gamay ta kuan communication. Amo nang technique ni action deliver pason eh. Hindi ka mandala sa gamay ari kaysa luhon tas dako. Di bingo. Ang aton nga mga kapolisan ti medyo alerto lang ha. Do may mga kaso, may mga kaso sa kinawatay sa mga barangay. Ang aton nga mga tanod bla sa barangay, bi alerto magamoson ba lang tanod bla sa barangay Panukoyo. May schedule ang gwa nila mong lagaw nila, may schedule. Kaya mo na nga hindi ka posisyon kag palawod ang makawatan sa area sa Panukoy kay tagalas 12, launa alas 2. Gakwa na ya. Galambiyong ng patrol car kakuan sa barangay Panukoy. Forte. Alas 3 ang kagahon. Idubuang na nga mo matanod ng 40 pisa ng mandaan. Forte ilang ratsada karakada. Hindi ka posisyon. Hindi ka formang kawatan. Una sa ibang nga barangay, mga tanod ta.
alerto mga mo kiti ka baloko ang mga tanong sa barangay may gamay man hindi giban ni dako mong ang ila sila nga incentives no. Ay ho. Sige, Action Radio Philippine Standard Time, last 10:40 na. Good morning kay Star Mayo da sa Minnesota State, USA. Aga to subong sa Minnesota State, USA. Star Mayo, good morning da, no? Sa Hong Kong, ara si Mary Jane Salodares. Ga monitor gid karega pamati diri sa inyo palatuntunan. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:41 na. Magabalik ang inyo sininga palatuntunan Action Night Patrol. Pagbalik na ton, dugangan ta nga to sa Action Balita pagkatapos lang gaton importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga matigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain nga lang. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may ara man niya lain-lain sila nga nagangalan. May ara ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilod dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mga DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why it remained na amat ang kami sulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag baptism of fire patrol my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dita at that time
no, Chief ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, pagkatapos isa nagtabot dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tabalakan pa yung kabidira sa kay Lindros Benedicto. Kabidira kay Lindros Benedicto. Kay Alexis Torre, ginatami ng pamilya sa Paranaque kag sa Valladolid, pamilya Torre. Alina kay Toto Alexis Wingwing Torre sang UK. Sa akong amigo, retired Police Colonel Placido Hintolayon family, dira sa Barangay Sumag, kag sa pamilya dira sa Kawayan, mayang gabi igid, no? Sa kay Hil Javier, watching from Saudi Arabia. Araman nga monitor sa atong pagpangalagad. Kay Kuya LR Contreras, mayang gabi igid, ha? Nga monitor sa ato si Kuya LR Contreras. Amo man si Attorney Cesar Biloria, my good friend. Paurok-urok na si Attorney Cesar Biloria sa Action Night Patrol. Kag si Mr. Dan Atayde, ha? Si Dan Atayde, ga monitor magli sa aton sining palatuntunan kada gabi, no? Nagatamyaw ran si Dan Atayde sa mga pumuluyong Bacoleños. Ay, puerti. Bao si Councilor Ising sa lang gaga-monitor mano kag si Jonathan Diaz Jr. Kay Kapitan Madirin Diaz na sa Barangay 18 kay kumpare ko dara Jonathan Diaz gapa urok-urok gid. Kamusta si kumpare ko Alex Apoyon kay Kumari Sandra kay Inday Nicole kay ihado ko da sortiro ng ihado ko no. Gapa urok-urok kini sa Action Night Patrol program. Ang dara sa may City Engineers Office sa La Carlota. Damo madaga monitor sa ato, no? LCC ng eskwelahan sa La Carlota. Mga security guard nga naga-duty kung kaysa. Ragid.
Kamusta gali si Mama Betelaw dira sa Binalbagan? Mama Betelaw sa Binalbagan. Makamusta ka da? Gaulan da sa Binalbagan, why? Kay Manang Betelaw, kay Kumari ko Jan Silaw, kumparing Nelbert Adlan, kay Toto John Bergjod, Philip Jod, Alkin Jod, kay kumparing Jekyll Jod, kay Ihado Aljan, kag kay Nene Law. Ang mga pampost dira sa may share sa Binalbagan, ga monitor gid sa aton. Mga empleyado, security guards sa Biscom Binalbagan, labi na gid si Miss Nora de Mebildo kag si Mr. Levi Prias. Sanay kami di kay nani ko ni former board member Dino Yulo. Arid sa kina kaya arid si Gatchalian kina, senator Gatchalian. Saka nakasaka man ang alang-alang si former board member attorney Dino Yulo. Minapo-apo. Masaway ko lala pero siya kado. Ang haircut ito naglain bla. Pinapagilala ko churo ito attorney Dino Yulo ito hindi man. Siya gili. Paring Roger Montalbon family may gabigid kay Maninay Tutochong sa Apollo Restaurant da may gabigid kay Maninay Tutochong sa Apollo Restaurant sa kay Bambam sa kay Bimbim sa kay Ching. Amusta dira si Maninay Sinchamorf? Maninay Sinchamorf musta ka da? Why kita da? Kay may kagkaloy bibidor sa Rosario Heights. Sa kay Mr. and Mrs. Maninoy Jerry Honteveros and family, ara sila ga monitor mano sa aton sini nga pagpangalagad. Kay Mr. and Mrs. Ugok Abapo and family dira sa may Villa Lourdes sa Barangay Panokoy sa mga Bapo family da may gabigid sa mga Barayoga family kag sa mga Valderrama family. Kay SK chairman amon da nga mapisan Toto Carlo Valderrama kay Manang Milba Valderrama. Ay, 40. Ya pamati man sa aton si Mrs. Abaygar, no, dira sa may Barangay Aning. Sa may Aning dabla. Kay Rose Abaygar. No, pamati gid sa aton nga palatunton. Amo man kay Madam Divina Gracia sa Manville Royal. Ay, 40. Kapaurok-urok mo siya. Balikada si Action Del Salazar. Sa ratipon niya sini nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action, Night Patrol, Field Report. Yari si Action Del Salazar sa balita report. Dale, come back. Action Eric dito sa may syudad sang La Carlota, dako ning drug bypass operation nga ginapatigayon sang La Carlota PNP. Upod man diri Action Eric ang Special or Philippine Drug Enforcement Group Special Operations Unit Region 6. Kaya ginasiling nadakpan Action Eric ka ginapatihan kagati according sa datos ng ato sining otoridad miyembro sang Beria Drug Group. Beria Drug Group Action Erika. Na according diri no kaya ang bypass Action Eric conduct dito sa may Dalan ni Gracia sa may Barangay 2, may poblasyon syudad sa La Carlota. Mga around alas 2 kina sang hapon Action Erika. Sa dimension ta natin joint operation ini sa La Carlota PNP kag PDEG SOU 6. Ang nadakpan si Romeo Tilar, 33 years old. Presidente man siya sa Barangay 2, La Carlota. According din kay Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, ang hepe sa La Carlota PNP, masubra man Action Eric mga isa ka bulan ang ilasining nga monitoring kag surveillance sa batok sa nadakpan. Kagati gintendak ang operation, lapit mo lang siya sining nga pulian kag nangin positibo Action Erika. 105 grams ang kabugaton sang suspected shabu ang na-recover sini sa aton sining otoridad kag may market value Action Eric nga 714,000 pesos. So according din kay Sir Guadalupe, by Monday pa nila mapasaka ang kaso. Patok kay tila Action Eric kag nagapakitaman sa record nga top 6 ini siya sa drug watch target list ang La Carlota PNP Action Erica. Tisubong ara sa may custodial facility sa La Carlota PNP. Aring interview naton kay Lieutenant Colonel Jonel Guadalupe, ang hepe sa La Carlota PNP. Del volume.
Basta yung bulyo model. Amo sa action Eric lao digit hinay. Kay hinay gid. Nipes. Oo, nipes So, kayo. lakulid na send lang tingog ni Sir Guadalupe. Pero mo to siya, ano, ang details ng atong sining drug bypass operation sa atong sining autoridad action Eric. According to Sir Guadalupe, tanging confirm ko siya kung bala bari drug group gid man. Pero according to action Eric, base sila sing monitoring membro daw no sang bari drug group. Kining nadakpan nga si Romeo Pilar Action Eric. Okay. Isa lang ni siya ang nadakpan sining joint operation sang Lacarlota PNP kag PDOG, Special Operations Unit Region 6 Action Erica. So sa maning balita nga madalas sa patrol sa buong Sabado sang gabi ang action yo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Salamat kay Action Dale. May pahabol, may kabidira kay Mariolin Deresa Poliquero. Gamonitor gid sa aton. Salamat gid kay Mariolin Deresa Poliquero. Ilata miya Minister Mayo ang sisiya. May sisi Mrs. Alvarez, sisi Nitz Herrera Mercado, and to my brother Toy Mercado. Ga monitor gid siling ni Star Mayo. Norman kag Morina Alvarado de las Panocoy ga monitor man. Kay Malu Abaygar. Malu Abaygar dira sa barangay Panocoy ga monitor man sa ato, no? Kiss me goodbye, kiss me good night pagi si Bananon Action Night Patrol Program. Baga takop ini temporaryo, balik naman ini sa Lunes. Ato sining mga patrol na unit reporters in action na palagad kung gabi sa kay action Dale Salazar Solo Butong isahanon back to back sa aton nga piloto. Action Papang Nixon Tahom, News Center Action Andy Pensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spulgar, backup ka Security Guard Tunog Banwa, back to back ka Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong, Syudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico, sakala sa mga Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang iulagan ng Kurman Action at Patrol Program. Lunes, Tub-Tub, Sabado, ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagsiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkaripat, atis magtulog, magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilong na kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.